Manila Broadcasting Company. Sa balita, isyu. Komentaryo, serbisyo publiko. Isyu. Sa Bacolod, serbisyo publiko. Radyo. Sa Bacolod, aksyon. Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Company. Sa balita, isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon. Radyo. Action Radio Philippines, Standard Time, las 5:05. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Heart Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo, wala na sang iban pa. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Stop! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:06, Action Radio Philippine, Standard Time. Sa luwata, mayong hapon na naman, Action Reports Afternoon Edition sa mga adlaw Lunes, November 25, 2019. Kung inyo maduduban mga ka-aksyon, November 25, 1910. Way, nagurusa na kadumdum ni. Pero, way niya lamod nga pasayod, ha? Wala man kita nagatuyo agad ipakilala ini nga company. Kundi aton lamang ginapahibalo ang istorya nga nagtatag sa maragtas ang pungsod Pilipinas, ang Insular Life Assurance Company, una nga Filipino insurance firm, gintukod sa dalan na Itchag sa Quiapo dito sa Manila. Nanday Leon Moser kag Antonio Maria Barito. Subong ang Insular Life ay isa sa kinakabig bilang largest Filipino life insurance companies. Insular Life amuman ang ginakilala bilang longest unbroken service record sa mga life insurance firms sa Pilipinas. Sa itong ikaduwang giyera pangkalibutan kon World War II, ang Insular Life nagpasalig sang pre-war kag Japanese occupation commitments sa ila sa mga policy holders. 1953 sang ilagin pakilala ang unang School of Insurance in the Philippines. 1958 ang Insular Life ang nagpakilala naman sa ilang nagsangkad nga business line. Naging disenyo o kung gintukod para sa mga ginatawag nga lower income earning Filipinos. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:08, importante man nga pagpahibalo mga ka-aksyon sa mga ka-aksyon naton. Ilabi na sa mga sumalakdagid sang sading nga istasyonan ang DYEZ Action Radio Bacolod. 684 istasyonan nga sadto pa ginakakunyagan na sang mayoriya. Hindi lamang sa Bacolod kundi pati sa isla sang Negros kag sa mga lugar nga manabutan sa nagabagos-bos nga signal. Mapa Luzon, Visayas kag Mindanao. Pati na si iban nga pungsod pagi sa Facebook Live, live streaming, website kag YouTube Live ang Action Radio. Kompleto din man kamo magkadto istasyonan nga sadto pa amo ang ginakilala bilang matudtuod nga number 1. Number 1 akod ang radyo nga amo ang ginapamatian sang kanaman. May survey man akon wala. Ini nga pagka number 1 ang madugay na nga ginapamatud-an. Hindi sa survey, kundi ginpamatud-an mismo sa mga tao sa kada kabarangayan. Pati driver sa kanuban nga sa isang salakyan nga nakatutok sa Action Radio Bacolod. Kag wala nagaliso-liso pa sa iban.
Importante nga pagpahibalo sa internet. Sagkag sa mga bag-o lamang nakapamati sa saling estasyonan an may ara kita mga ka-aksyon niya nga hilig gid man sa radyo pero nahiligan niya ya FM. Kag sa ulihin na lang natukiban nga may AM gali. Di ba nagaliso-liso sila? May ara kita bag-o nga mga listeners. Amon ginabalik ang Operation Plan. Ginatawag nga Oplan Dakop sang Action Radio. Dakpon hindi bangod sa kaso. Dakpon hindi agod presohon. Kundi dakpon bangod nagapamati sa Action Radio Bacolod. Ang Oplan Dakop. Pumalin sa ginatawag nga libre sakay. Pagkanto sa pagbalik sang Oplan Dakop. Simple lamang ang inyo sa nangihimuon na. Hindi na kamo mabudlayan, walang kahirap-hirap. Kung nara kamo sa inyo sa nga balay, pamati lamang diri sa Action Radio Bacolod. Digital inyo sa nga radio set, size 84. Ang amon sa nga numero. Kung sa mga radyo naman nga dial-dial, at yara kami sa wala nga porsyon na. Size 84. Pamati lamang kamo bangod ang mga Action Unit Reporters. Iban pagad ka mga staff sa Action Radio Bacolod magalibot sa inyo. Magalighot ka magasuhot-suhot sa mga barangay kag kon mabatian nga kamo kapamati sa Action Radio Bacolod. Dakpon hindi kay posasan, kundi dakpon kagatagan sa nagakalas-kalas nga 500 pesos. May paman pa nga pinutos. 500 pesos, pulo na nakakilo nga bugas, di ba? Una sa balita, una sa aksyon. Huwag ka mo sa ngimuon. Diri lang pamati sa Action Radio. Hindi gin magpaliso kung kamo ang diri na masami nga nagapamati sa mga drama balita kag kalingawan. Kag kung may mga tao gid man nga nagapamilit lisuon sa iban nga estasyonan ni hindi gid magpadala sa mga matamis nga tinaga. Tindugi ang inyo kinamatarong kag tindugi ang inyo pagka maka-aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Din baka mo man, diri na sa Action Radio. Standby, dugay-dugay ha. Bangod sa sining nga palatuntunan, may ara kita nga base kon may malabayan ang ato sa nga patrol unit reporters, mga staff naton nga nagalibot subong. Kamo ang dakpon. Dira lang kamo bangod ari man kami diri. Kagkaroon sa atong Pangulong Ginala. Way pagalay ko kapakilala. Inyo ka-aksyon Marlon Henovaya. Diri kita sa mga Pangulong dinalan. Sa mga lyrics pa nga sang ambahanon ho. San upa nga adlaw. Amuning pabangkot sang kalabanan nga mga empleyado sang gobyerno provincial sa Negros Occidental nga tubtub subong wala pa sang sabat halin sa mga opisyal. Ang ginatumod naton diri amo ang dugang nga bonus. Kun bala may aragid kag kun san umahatag. Ang pamuno sa nga pinansal nga komitiba sa sangguniang panalawigan nga si Romel Di Bolgado asawang damot amat na man nga kadula ang isa nga pagkamahuluyaon sa media. Matamat na man nga nagahapos ang pagpa-interview niya. Nagsiling ining si board member Di Bolgado nga sa isa nga pagpahig-angot sa provincial budget officer nga kon kwarta ang hambalan wa isang problema. Bangod ang kwarta ara nagahulat lamang kung sa ano matandog kay panagtag. Ang problema lamang suno sa iya kon bala may magamit nga basihan sa paghatag sa pareho sang pasidungog nga nakuha sang Negros Occidental Awards. Medyo maayo ini nga balita. Tangod hambal ni Di Bolgado maka-aksyon, ang Negros Occidental subong nga tuig 2019 may duha ka mga awards. Una, among pasidungog, angot sa organic farming. Ikaduwa, ang angot man sa human resource. Ang pabangkot,
Kung bastante na bala ini agod gamiton nga basihan para makahatag sang dugang nga bonus. Ang hindi opisyal kon empleyado sang Kapitolyo nagasiling nga kuntanin di na maghala kapabilit nga mahatagan gid sang dugang nga bonus. Ini nga mga opisyal ka empleyado bangod kon bonus kag benepisyo lamang ang hambalan. Wala na sa empleyado nga butata kag tiba-tiba ang wallet o kon bulsa kada bulan sa Disyembre, kundi ang mga nagatrabaho sa gobyerno. Kaiban gani nga umpisa aga ud tutob-tob maghapon. Wala sang obra gwa sunod lamang sa opisina. Pungko lamang kag pamantay. Gwa sunod lamang sa opisina nga wala man sang ginaasikaso. Yara man nga tismis lamang kag panglibak ang obra. Sus, makauluya nga mga tinugang empleyado magamon nino. Kung kaysa di mo man sila mabasol nga aman, ay ang ila sa ding superior, ila sa ding supervisor, way masang isugo sila. Una sa balita, una sa aksyon. Ban gani ga ka urungan, ga ka tulugan. Sa mga opisyal naman sang gobyerno, aber medyo tulutika-tikaan nyo man ang inyo mga empleyado. Obra-obra man pag may time, ag hindi mag-15 30 o kung time in, time out lamang ang obra. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba kinibas sa mga balita lokal? Illegal nga droga sa Bacolod, wala nagauntat ang paglapta. Suyop kag singhot sang shabu, hala sigiha. Sa mga hapon, kapulisan sa Bacolod, nakaakto sang mga tao nga nagaobra sa ganakay o nga ekstensyon. Sang isa ka balutuan, naaktuhan, nagaturorongkid ang kalibutaw. Sang suyop sa ning boyset kag wala pulos nga sahi sang shabu. Kung kaysa mga tao nagahambal na lamang, nga mga nagakaladakpan, nga nagabaligya o kung nagagamit man sang shabu, pati na mga protector. Dapat na lang pangdulaon sa kalibutan. Bangod minano kabalik-balik operasyon. Dakop sa atos sa mga otoridad, kasuhan kag presohon. Sa ulihi, mahilway lang man kag nakagwa sa presuhan bangod sa lagting kag giring sang kwarta. Man kalabanan sina sa ila makasarang iya kuha sang malahalon nga sahi sang abogado. Amo na akong kaisang sentensya nga napapanaog batog sila, imbis nga lawig ay nagnubo. Way padalabot ang ginatuwag nga plea bargaining agreement. Kung sa mga batasan pa sang tao sa lawayon na giniyain yung mga balik-balik liga sa illegal nga droga, salot na ni sa susunod. Kung sa mga ogsaran, basura o kung higko, nga dapat silhigon, tipunon, kag, ano gani, tutdan. Una sa balita, una sa aksyon. Bangkay nga nasapuan sa sulod sang iya balay, wala sang foul play ang kamatayon, suro sa pulis bot sa Ligonte. Natural lang yan sa nga pagkapatay. Mga ginaligar miyembro sa NPA nga nadakpan sa enkwentro sa Nobyembre 22. Pasakaan sang kaso nga obstruction of justice. Kag illegal nga paghupot sang eksplosibo. Bao non-bailable naman eh. Una sa balita, una sa aksyon. Sa nagabaga naman, way lamang nagabaga, kundi naga daba-daba. Nga balita sa bayan sang nasyonal, Robredo daw kaangay na lamang sang tando-tando nga ginamanduan. Din bye-bye din bukid. Una sa balita, una sa aksyon. Siling ko gidi. Wagid magsala ang ini nga palatuntunan sa pagsiling. Nga wala gid sang maayo nga dangatan ining pagbutang kay Vice President Leni Robredo bilang co-chairperson sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs ginatawag nga ICAD. Ginlabo gid batuho. Natabo gid ang ginadudahan sadto sang sari nga palatuntunan. 19 kadlaw ang sukat subong. Hindi nagligad, sukat subong 19 kaadlaw sang batunon ni Robredo
ang among nga posisyon nga gintanyag sa iya ni Presidente Duterte. Matapos iya ginsuyaan ang kampanya ni Digong, batok sa legal nga droga nga paslaw, kag medyo huyang, 19 ka adlaw sukat subong pagbayluhanay man sa mga opinyon kag politik kon bala. Ano gid ababulig ni Robredo sa kampanya kag kun ano ang iya sini nga mahimo. Agkalaw-kalaw kag nagtinambling-tambling ang plano. Bangod wala mauyunan ni Presidente Duterte ang hulag ni Robredo. Gani ang resulta. Duterte nagmando, Robredo halin ka lang sa imo sa nga posisyon nga ginauyatan. Halin bangod hindi ka masaligan hambal ni Duterte. Nante wala gid magsala ini nga panatuntunan. Madamo sa nagsiling nga wala na lamang kuntani gid bato ni Robredo ang among posisyon kag wala lamang ini kuntani magsugbo sa kampanya sa administrasyon. Pero si Robredo wala malingkang kag may ginbilin pa nga paandam. Hambal niya, wala ako nahadlok sa pagbulgar sa akon na hibaluan. Question pa niya sa Duterte administration kung ano gid ba na ang ginakolbaan nila. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ini ang ginasaling sang akon amigo nga basta gani ang tawo matanda kag sobra sa alam. Kapungkoon mo na sa bangko nga may lamisa sulod sa isa ka hulot kag pamatian, tihugid nga damo-damo nga opinyon ang imo sining mabatian. May mga tagsa ina sila ka mga panindugan. Panindugan nga kon imo padalman, lunsay, may mga punto, man mga amaalam. Una sa balita, una sa aksyon. Kung kaysa gahambal ng tao nga mas mayo nilang gani is Manny Pacquiao mo. Kay maghambal ya prangka, ga panagtag pa kwarta. Pero ining mga opisyal naton nga sobrang kaalam. Di mo man kung kaysa matudluan. Ano gadayhan ang darangatan, sir? Bala, ini ang makaapekto sa nagapadayon nga kampanya ni Duterte batog sa legal nga droga. Nga sinsang pagpungko ni Robredo sa ICAD co-chair, daway na mabatian nga mayara sa operasyon. Akato sa mga otoridad, operasyon nga nagdakop sa mga kilala nga personalidad kag dalagko nga volume sang shabu. Kung may igo-igo pa kita nga tiyempo karon or dugay-dugay, balikan tabalakon na natabo sa sulod sang 19 ka adlaw nga pagpungko ni Lene sa ICAD. Ano ang iya nahimuan? Ano ang rekomendasyon? Kag ano kung tani ang iya sini nga plano? Una sa balita, una sa aksyon. 22 minutos nakaliga sa tagna ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Standby lang ka muna sa mga gamonitor sa ato sa nga live stream. Okay lang kayo dyan? Okay mga media. Tiyempo sa sunod sa nga bakulod, medyo makulukanay-kanay. Kung makanay ang tiyempo, mas naganami pagid ang pamatsagan naton kung kanay man ang dalagan sa trapiko. Balaunta kay sa oras nga alas 5:22 kalabanan sa sunod sa bakulod. Abanagid ang masabi na labayan sang salakyan bla. Duha ka mga dalagko nga dalan ginatawag nga national highways. Ang dalan sang Araneta kag dalan Lacson naman yung bantay sarado sa mga ka-aksyon naton nga mga traffic enforcers. Mas maayo kung tani kung dugangan ta mga traffic enforcers taro. Para nga way untat lang paghahatag nila sang giya sa mga drivers ng salakyan. Standby ka mayara sang follow up ang ato sa nga patrol ang inmuno tawago lamang na mayara sang operasyon ang mga kapulisan angot sa gihapon sa illegal nga droga. Bulan sang Desyembre, piho makaksyon may nagaplano naman ni magpasulod sa illegal nga droga sunod sa bakulod mo. Ay holiday season ba ya? Wala tuo mga ka-aksyon ng kinananay kag selebrasyon. O kung mag-selebrasyon, lipay-lipay, enjoy-enjoy. Kinananay kag imnanay, ang iban mga ka-aksyon, di kaya mag-enjoy kung waay. Kag hindi magkasinghot sang illegal nga shabu. Pati ng marijuana ay nagligad do kung watamanakpan marijuana dali sa area sang barangay, ano to? Barangay Dosus. Kadamo-damo naman ko tanik nga mga utok to ang napiktuhan. Sa Patrol Action Jan Diaz Flash Report. Action!
Sa patrol, Action John, please come in. Action John. Action John, please come in. Balikan tayo sa Action John. Action John, please come in. Action John. Action John. Action John. Sige, balikan tayo sa Ragod Action Hens. Aray sa Action John, please come in. Action na Mar, may hapon kag sa tuntanan nga mga ka-action. Action Mar? Yes, go ahead. Action na mga hapon kag sa tuntanan nga mga ka-action. Karon na ari kita diri sa isa ka building, gina-construct sa diri sa may sakop sa Barangay 5 sa Ladsang Bacolod. Medyo ina ganaton ang signal gid diri kay kami sulod-sulod sa kwarto diri no mga hulot nga gina-construct diri Action Mar sa may area gid mismo. Ang ining nga lugar may tatlo o duha ka mga persona nga trabahante ko nabi mga construction workers kining building no diri sa likod sa isa ka pribado nga ospital sa may Barangay 5 Action Mar nga naktuhan sang ila mismo contractor o engineer nga isang patreson magdiring ka patreson yara nagaplastado na sila may mga illegal drugs illegal nga droga nga diri gani may mga tutor sa mga tiniono may mga traces pasang suspected shabu kag may aridit la ka mga drugs paraphernalia action Mar, pero hindi na ma-confirm pa ang ngalan sining mga persona kung hindi pa magiging pamilya ang tanan diri sa ilay, especially ang conductor diri kay ang nag-obra dito mo damo at mo hindi man nila mo-monitor ang ngalan sa mga persons. They have to check Action Mar. Hindi man yung monitor diri ka admin nila pero for further confirmation pa man kay pa lab test pa man ang mga recoveries Action Mar. Alam check na danay kay medyo wala ko rin signal sa sulod kung maka-isol may din may open area basta maka-signal ko ano sa Action John? Extension Action John sang kwan? Wala man di siya recovery bakit ang mga persons is nakapanagyo pero hindi na ma-identify sa mga police staff at this time. It's under for thorough investigation pa man na pero ini nga din is just an extension na ginaubla diri. Now, the name of the hospital, hindi ito lang nga pag-i-declare. Kay wala man dilabot ang hospital sa ilay, ang mga workers, Action Mar. No, amo na nga, ang mga police nandito for further investigation ng nila ang it's up to the continue ni karon makakuha nila nga mga information detail. Pero amo na, ang for mga recoveries nila, may mga suspected shabu, wala man diri nga mga sa face, gid na dalag ko, pero may mga diri may mga drug paraphernalia nga na-recover ang ato naman nga mga kapulisan. Medyo kung makakuha kita ng signal, makaplasta nato nila. Now, diri sa atong mga tagparating Action Mar nga. So, pag ikan diri sa lugar, ang talibot sa Bacolod Action John Diaz, wala sa Action sa Bacolod Action Radio. Sige, balikan talang karon sa Action na John Diaz sa kompletong detalye sa nasinang balita. Caught in the act, ang ila sa ring serbe mayor. Amo naka-akto sila nga singhot sang illegal nga duga ginapatihan siya po. Construction worker. Ting masamay sila maka-action. Ang rason sila sa sinimang obra nagamit sila sang shabu para hindi kapuyon. Agpaera hindi gutomon. Ang resulta, mamludlo mata mo kamandiwang ka lang Una sa balita, una sa aksyon. Bauhoo. Trabaho sang tadlong biya. Ginasweldohan mga kabuda nga maghala pagkagamit ng shabu man. Imbis nga tadlong obra nyo, presong guwan nyo. Kagtaan yung siko nyo na sa kahinulsol. Kita nyo na nga puwerte sa mga kampanya sa ato sa gobyerno batok sa illegal nga droga ni gahala pa kapuksigi na. Balikan talang karon nga ato sa nga patrola with Action John Diaz. Ginakolo kompleto ya pang detalye sa mga action ara sa area gid. Angot lapit ini sa isa ka bulutuan universidad. Kara sa lapit-lapit man sa city proper.
Man ang syudad sa Bacolod nagatinubo ng mga building di. Amo na kun kaysa gani ga kabudlayan man ang ato sa gobyerno probinsal sa pagmonitor sa mga quarry operation kay bisan na diin lang maka-action mayara sa nag-apply na mag-quarry ay demand subong ang mga construction materials. Mga materyales bala sa pagtukod sa building di. Di masiling kita materyales aradang balas, bato. Kabilya ka sa salon. Alas 5:30, Action Radio Philippines Standard Time. Ibo-bo tanay ba lang ato sa ding unang mga commercials. Kaya ato sa di balikan dugay-dugay ang mga nagabaga pagid ng mga information. Kag balita. Las 5:30. Ang Dr. Alfred's Green Coffee tumutulong sa paglinis ng ating atay. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan Responsable na pagbalita Pagkain na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagapangita bala kamo sang antioxidant nga vitamin pa. Ari na ang ini sa mga scientifico nga manamig gid magbulong sa mga balatian sa mata may tisi. Inyo parisan sang Santon Plus Herbal Capsule puno sang anti-inflammatory compounds. Kag antioxidant properties ginapagkubos naman yan ang mga nagahubag nga parte sang industry nga lawas. Arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kamadamo pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ining duha ni pwede ninyo mabakal online. High-tech na sabong daan, pwede ka mo makapag-deliver. Agi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Facebook page. Sa mga mahilig naman magkape, man kita nga Pinoy hiligid magkape mo. Sa agasapon kung kaisa tutong magkape, masamin nagareklamo man, di balikawan. Ang pagsaka sang ilas ring acid, pagsulab sang sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, wala na problema. Ari ng Santon Plus Coffee Mix. .ph pwede makamodera magkapadeliver sang Santon Plus Coffee Mix. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalawang tanay ang balita halin sa Bacolod City Police Office sa BCPO with action Eric Magbanwa ang kamatayon sa isa ka tinuga. Karakitaan sunod sa isa nga puloyan, why siginatawag nga foul play, resulta in sa investigasyon sang kapulisan. Police reports. Detalye sang balita sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric, may hapon sa report, please come in. Action man naman hapon report ikan sa Bacolod City Police Office wala sa foul play nga nakitaan ang kapulisan naman ang soko sa sining bangkay nga nasapuan kahapon sang aga nga gid-identify sa kay Elbrick Lagredilla nga pamuluyo sang Lot 15 Block 4 Terrace Homes 1 Subdivision Barangay Tacolis ni siyudad sa Bacolod. Ining palayag ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 6. More on this, yari palayag ni Bonilla sa interview sa Action Radio. Kahapon sa mga alas 8 imedya sang aga, residente mismo dira sa Terrace Home Subdivision tangkay Tacolis sa siyudad sa Bacolod na mga kapitid sa Police Station number 6 nga nag-report nga may kabalay dira nga nagapanimaho na bala nag-itsuhatin nga inigaling biktima
na munisisi yung Brick Lagradilla y Gonzaga sinintay doon sa pagdaron kaga residente sang nasambit natin nga lugar. So immediately after sina ang ating kapulisan kaga ang investigator nag-request dito sa presensya sa suko para mag-verify natin kung ano lang cause ang kamatayan sinisang ating biktima nga nakita dira nga patay na. So pagabot sa suko din katuad ditong lugar kaga gin-check. So do aran na sa advanced state of decomposition kay pero mga 3 days na sa Guru Action Eric nga wala nakita mo, so medyo nagabaho na siya. Ang initial nga findings sinisang natin nga sukutin nga daw wala man sang foul play nga nakita bala Action Eric kag sunuman sa mga panay-sayon sang mga himata nga dira man nag-star sa neighbor nila kaya ni atong biktima kuno daw nagasuppress sa sang masakit last ay Action Eric. So, posible sir ginatake sa sulod banyo. Most probably Action Eric kay damo naman yung mga insidente, may mga masakit na wala natin sa mga relative nila. Nagkalatabo, same incident mo. Nagpa-CR, siguro nagbawas o kung nagpaligo. Pero nakita natin to sa pag-picture nga nagtungkol sa yung basini. During the time siguro, sang nagbawas siya, draman daw ginatake siguro sa iyang masakit. Action Eric. Wala sa sir, upo ba siya lang isa? So, wala man kay siya lang malikunin sa kapangubuhi na subong. Wala ka na dapat imbestigahan. Wala na Action Eric. Amo ni gani yung atong purpose in patawagan natin so kuno para may risk natin ng doubt nga kung may foul play gid man so magwang findings ang suko kung whether or not yara gid magla sa foul play nga natabo kon wala pero initial tong ambas ang team leader sa suko nga daw wala gid man siguro daw natural death gid man natabo. Police Captain Elmer Bonilla, Hepe sa Police Station number 6 sa Interview Action Radyo. Ang inyong kagsyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat aksyon, Eric Magbanwas. Congo dito may aeroplano nga nagugpaas 27 patayo dito sa Congo. Balikan ta naman patrol na tipon nga balita with Action Jan Diaz. Patrol Reports. Action Jan sa report please Kevin. Pagsuta pilaso na isa ka 21 anyos nga lalaki aging kilala naman kay Dante Sabate, residente ni sa barangay Mansalanao sa Banwa sa Castelana. Ang ini nag-insidente action mar nagluntad sa kilid lamang sa police station dra sa Banwa na mismo sa Castelana. Ini nga 21 anyos nga lalaki nakaangkon ini sa pila sa kilid do nga bahin sa iyang kilid malapos ginbono action mar. Sunod sa iya amigo nga sila nagatambay nga duwa samtang nagainom-inom abi no may naglabay siya natubangan kaginanin na lang sa ginbuno sa wala nila makilalaan nga persona action marlon ang isa dari nga ginatutukan nga ang gulo posible bala may dugay na dari nga dinumtanay o kung problema ini nga biktima kag ang suspetsado gid mismo pero ayala pa na karon sa mas malalong pagid nga investigasyon nga ginapatigayon sa ato naman nga mga kapulisan ining si Gawati si Sabate Radio Action Mar ang karon pa dahil ginapon sa gihapon kinabulong sa area sa Correspondence Montribano Memorial Regional Hospital. Ini nga balita ginabugos ng ginagulong sa inyo sa Santo Plus Turbo Shop. 100% natural, puro herbal, pampatilo sang kutis, kag safe na safe. Ginaganaga ng paggulang sang inyong panit, nagadula man ini sa milasma, o kung ang panit-panit sa inyo guyan, nagapuguman sa pagdamo sang acne, punggod kag pila ka mapinalian sa ni. Ganag panggil sa mga kaaksona, baka sa Santo Plus Turbo Shop. Tika sa natagsa kamara raka sa patrol ulit agribot sa bakod Action John Diaz una sa bato sa aksyon sa bakod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Antes tayak knowledge ka monitor sa ato sa live stream ang lawas ang tawo lawas na kon lawas ninyo gaganahalan sa iratuwag nga vitamin D3 sa isang pinaka-importante sa ato sa ay kayong lawas nagpabaskog bal sa ato sa lawas agod mapahiliyo kita sa naman nga masakit o kon balatian kon extension vitamin D sa ngalan pa lang nga daan nga life pwede ninyo mabakal ini sa nagkadain-laing nga butika pero mas maayo kung magkadto ka mo sa nga klinika o kung talatapan ara sila na sa may Burgos kag Lacson. Kung di ka mo katultol, kadto ka mo diri kay giyakan ta mo. GS7 Building Lacson South, Bacolod City may libre nga konsultasyon paagi sa mga medical doctors. Lunes tubtob Sabado live extension
ito sa live stream. Amat nung sila si Bea Jonathan, Jack Malaan Berador, family sakay Brillantes family, Leni Agustin, Lagasan, Bago, kag Lola Consing, Doria, Sampurok, Marang, Bandalagan. Roland Batiliano, mayong hapon, Metro Bacolod, labigin sa Action Radio Bacolod, Josimong Caltorilla, approve. Ana Andrea Famoso, Heaven, Jocelyn Calabaan, Rolando de la Cruz, good afternoon, Liog Tamyaw, sa amigo ko Diego Gardose, Romeo Olindang, sa tarantarang nga taga Barangay Vista Alegre, sa bata ko Arvin de la Cruz, monitor kami dari sa La Herencia. Salamat yun sa La Herencia. Thank you. Araman si Toto Warren Ilacad Ibanez. Dara sa area sa Barangay Tangob, si Paripons, musta ka na Paripons? Arabelia Jan Sanchez, thank you. Luis Abaron, good PM. Melchor Tingala Jr. Okay, las 5:45 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang balita angot sa pagkakas ni Duterte kay Robredo. Karon ang tutok sa Action Firing Line na. Tayo tandi, no? Kung may yara kita tiyempo, yara kita sang nakuha kung anong mga dinhimo ni Vice President Robredo umpisa sang ginbaton niya ang posisyon bilang co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Naglabot sa punto mag-aksyon nga nadulang pagsalig ni Duterte sa iya. Resulta, kakas siya bilang co-chair. Ibalik na lang tutok sa trabaho si Robredo bilang vice presidente. Kay umpisa sang ginbaton niya ang balita permi sa iya, aikad. Balik na lang. Di man pwedeng balibaran niya. Kaya mati si Presidente Duterte na kinagampal nga, ops, kakas ka na. Alin ka na lang da. Pagid ta sala sa ato sa nga pagduda. Naglilikad to sa ginbaton niya ini nga posisyon. Man oposisyon. Why niya salalanto ang ilang sa nga mga panindugan. Ang mga suporta kay Leni Robredo or mga aliado niya maka-aksyon na mo ang laban-laban mga kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte. Anong lauman mo dabi man? Na 5:47 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Las 5:48. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Life Extension, Vitamin D3 for... Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
dampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Alas 5:52, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ini nga oras ginadulong sa inyo sang Epic sa kulit. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane. Oy, sa mga naga-suprar ka nag-antos balasang balatian nga diabetes plus high blood ba kamo? Magpanyawan ang mga capsule with mango. Magluwas sa panyawan ang himo sang said Sa balita, una sa aksyon. dalilagid ka may nadakpan na. Hala, may nadakpan. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan? Oplan Dako Promo. Nadakpan pero hindi dapat pagkulbaan. Kaya nadakpan, premyuhan. Aksyon dyan, kamusta na solong? Exactly, Action Mar.
ang pagpamaskot temprano sa Diva, EZX Radyo Bacolod. Dili kita naglabot sa area naman sa puro Kingfisher, sakop sa Barangay 16. Dali naman sa Radyo sa Bacolod, Action Mar. Temprano pa nga pagpamaska. Bago naman from Libre Sakay, here we go again. Upland ako, Apple Promo, version 2.0 sa Gihapon, mga kagsyon sa Diva, EZX Radyo Bacolod. Upod na ito na, lalaki, ato na dakpan. May pamilya na, may asa, blind item, balada na ako. Paano mo pala sa ito? Anyway, mayroon hapon tayo, lahat kita sa Radyo Bacolod. May hapon man. Sige. Ano nga ni tatay? Eduardo Roca. Ilan na edad mo tayo? 61. 61 years old. May pamilya na. Yara na. Pinakabilag yung bata. Isa pa lang. Pinakabilag yung bata. Isa man. Tama. Gabi sa isa. Isa. Wala lang ito gana. Naway na ito isa. Boy, nasa kay 1 tanan 1. Oh. Sabi ko may kasaranta. Tay, ano ba mo tayo? Ang kuhanin sa driver. Na. Oo. Driver sa? Sa government. Sa retire. Okay. Kaya may mga radyo, familiar, yes. Oo, yan. Law, ginayali sa agas. Tangin sa kape. Familiar, yes. Oo. Tangin sa kape. Kung nga rin magbanwa. Tangin na tapusan, ginayali sa kape. Oo, may na, mo ginasa ko, may nadumduma, kaging eksena sa night patrol, kaya rin magbanwa. Ano to? Ang party sa pulis, wala to. Nga sa Sipalay, blagin balablaw. Di mo, tago tayo kadlaw eh. Ano duduma mo gito? Ano tayo? Pero yung sila ka pamati kay Gidak Sarasyo. Oo, ganda ginayali. Kaya temprano, no, ganda temprano nga Pasko. Kung ako din ang papremyo. Isipay na doon tayo para klarohay, no? Para wala ko di sa labunan sa Lanakson, Mar. Sige, first. That one. And then, 2, 3, 4, and then, 5. 500. Picture ka na itang. 500. Nag-live ka? Okay. Mas may picture ka pag itang. No? Pagkita rin tayo yung tayo pagkita rin tayo mga premyo, bitay. Okay, 500 pesos action mar ang nabaton rin sa Eduardo Roca. Sa puro Kingfisher Barangay 16 sa Bacolod karon gid lamang nga gabi. First winner kito sa action mar para sa ikaduha nga version sang Upland Ako Pablo Pro sini naman nga tuig 2019. Mga kaksyon, bantay na sa gapon sa tagsa ka mapulihan masika mo na ang masunod nga badasan. Amo ning Upland Ako Pablo Pro sa Diva EZX sa Radyo Bacolod. Magtatrol ang itaglibot sa Bacolod Action Zombie at sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati Upland Ako Promo. Una sa balita, una sa aksyon. Upland Dakop. Wala lisa. Sa monitor na hulat-hulat lang kamo kay mangibot lang ang Action Radio Bacolod sa inyo. Mas makayo kung tunod-tunuhon nyo ang volume sang inyong sining radio. Inang kasarangan na malandi lang tama katunogin nga makatuga man sang alarmas piyak balay, pwede ka man mareklamo. Kasarangan lang. Speaker owner, okay na na. Pero kung trompa, tugahod na gid man na. Una sa balita, una sa aksyon. Wa na karon niya, baylihan na kung kabitan nyo trompa na. Pwede bang trompa, pero inay-nayon nyo lang. Basta di gid magpaliso sa DYEZ Action Radio Bacolod. Upland Dakop. 558. Ay ibang balita way tawa na butan tuto karong sa Action Farming Line with Action Brian Morden la sa Media tubto balas 9 sang gabi. Ay may papas pa daring gamonitor sa ato sa ring live stream. Damo pagkasunod do Mary Jane Saludares. Si Nef Suarez Garrido, monitor from Tripoli, Libya. Watching, I have to translate it from Ilonggo to Arabic language. Okay, kay Nenef. Mary Jane Saludares, okay. Si Aldrin Lima ko, Aramasimut TBB. Watching from Malaboyok, Cebu. Thanks and God bless. Inyo pala itong Turan Action Reports after operation, magabalik na naman buwas. With Action, Henry Spulgar sa technical control, upod man kay ay Action Elway, ato sa ring information technology, IT expert.
Nagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon ang Defensor o podman si Aksyon Eden Thea Abuso. Ako naman, Aksyon na Marlon Henoboy. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,